Mayong adlaw mga kapaglaong, kamusta kamo mga tanan? Kagyari naman kita sa atong regular program dari sa Hope Channel Bacolod ang aton tion sang pagtoon. Gani, sa ngalan sang Negros Occidental Conference, ako nag abi, -abi sa inyong nga tanan, kag padayo nagpangabay sa inyo sa sa ining aton programa. Kag importante gid, no? Mga hinigugma ng mga kapaglaong nga sa tagsa kaadlaw aton nga madumduman kag taga tagan tagid sang tion ang pulong sa Dios ang aton nga Bible study guide to refresh us and to make ourselves not only to set ourselves for the coming Sabbath apan mga kauturan aton dumdumon nga aton nga, nga, nga pagtuon sa aton nga leksyon adlaw-adlaw nga tanan para sa aton espirituhanon nga pagtubo so nalipay kita diri nga nagapag-upod sa Gihapon ang aton nga, nga communication director Pastor Joy Cantelag. May adlaw Pastor Gulfan, kapag laong Pastor Gulfan, kag may adlaw sa tanan nga mga kapaglaom joining with us today. Whether you are in GSA Channel 37 or ara kamo sa inyong mga local uh, cable providers sa inyong mga area at the same time ara man kita sa Facebook, kag YouTube, may adlaw sa inyong tanan kag ginakalipay ginaton ng nang pagpakingangot sa inyo sa pag Tuon sa aton nga lesson 6, sa aton nga lesson sa sining nga kwarter mga kapaglaom kag uh, ginakalipay gid namon ni kapaglaom pastor Gulfan ang pagdulong sa inyo sa mga mga punto di vista sa aton leksyon sa sining semana that at least makabulig kag makapasanag sa inyo pangunahuna sa aton nga Sabbath school lesson thank you so much kapaglaom ba uh, pastor Joy no kag indi kami malipad sa pagdulong sa inyo sa mga pagpanamyaw coming from our uh, Negros Occidental Conference administrators with the leadership of Pastor Galanza, our uh, President, kag sa support ni Pastor uh, Brendo Carlos, ang aton Executive Secretary, kag subong man si Sir Ebenezer Lorieso, sa uh, at, ang aton uh, NOC Treasurer. Kag, of course, uh, upod man dira mga hinigugma, ngamon mga pagpanamiyaw sa inyo, halin sang aton ng mga kaupdanan dira uh, sa nagkalinlayan lain mga departamento. O, kag nalipay kit kami sa inyo, pagpakigupod sa inyo, sa sininga tion, sa pagtuon, Uh, despite of the fact nga may ara kita mga ginabatsyag nga mga uh, kahidlaw kag kasubo sa pagduyog uh, naton sa pagpakigduyog naton sa uh, kahimtangan sa bukos panimalay ni Pastor Samuel Canopin ang aton nga uh, hinigugma nga publishing director sa pagtaliwan sa hinigugma nga asawa so kabay nga ang Dios magpakamayo sa aton tanan kag uh, sa bukos panimalay Malaga kag uh, kanopin, amon ginapabot man sa ang amon nga pagdamay, kag ang amon nga uh, padayon nga pagpangamuyo para sa paglipay sa mga nga espiritu sa inyong uh, uh, kahimtangan. So, ato ni Sugudan, ang ato niya pagtuon sa ato niya leksyon. But uh, before anything else, ako'n pangabayon si Pastor Kapaglaom Joyce sa isa kapagpangamuyo. Pastor, magpangamuyo kita mga kapaglaom. Halang namon nga Dios nga yari kao sa mga langit. Salamat gid sa isa kadako nga kahigayunan kag pribilehiyo sa pagpamalandong karon kag pagtuon sa among leksyon paagi sining amon programa tion sa pagtuon. Kabay Ginoo nga ikaw magabulig sa amon. Kao ni kapag sa amon karon nga pag uh, discover kag pag discuss sa mga importante nga mga punto sa amon leksyon sa sini simana, semana lesson 6 na hanungod sa mga ginhalinan na kaliwatan ni Abraham. Inong Dios buligi man ang amon mga viewers today, whether they are in the TV, sa Facebook, sa YouTube, yes. kondi man sila nagasunod sa amon, kabay ang kaalam nga langit nun mga sa ila, kag ang mga punto karon nga mahaboy namon sa amon nga diskasyon, dako gid nga kabulig sa pagdiskusyon man sa amon sabat school lesson. Amen. Salamat Ginoo nga imong kaupod namon sa ning tinion. Salamat sa pinasahi nga kaalam. Tabuni kami sa imo himaya bangod agud indi makita ang amon pagkatawhanon. Yes. Mga, mga pulong magagwa sa amon mga bibig, pulong nga langit non. Ginatugyan namon ini tanan sa ngalan ni Ginoong Jesus Amon man luluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Kapaglaon Pastor Joy. Amen. Um, aton anay ulit doon, no? Oh, mga hinigog mga magkapagla... ang aton nga uh, ikalimang leksyon sa nagligad nga semana na hanungod sa uh, tanan nga mga kapungsuran ang kaang sini sa turis ang sang, uh, Babel. Gaga. Uh, aton na dito kapaglaom Pastor Joy nga ang Babel gali amo ang sinugdan sa mga pagkalibog sa tanan nga mga kaangay sa ngaton nga mga pag-ilensyon dihanay, sa mga uh, nagkalain-lain nga mga panghuna-huna, bisan man sa mga siling mo kagina, sa mga punto di vista, sa mga particular nga mga uh, bagay nga aton uh, ginatalupangod. No? Kaya man, dira nagsugod sa turis ang Babel o sa pagpatindog sa turis ang Babel ang, ang uh, um, nagkalain-lain nga mga halambalanon sa bilog na kalibutan. And we know also we knew, sa aton yung elections sa naglilihian yung si simanda ng mga kapaglaom nga hindi mangalit totally negative ang connotation sa ginatawag nga uh, pagkabinahin bahin, no? Bangot kay gin sugidan kita nga may ara mangalit maayong ng mga punto. In fact, it was really God's plan nga maglapta kita sa bugos ng kalibutan in the sense nga pagkabinahin bahin in the sense ng aton nga uh, placement sa bilog nga kalibutan no kag uh, ako ni hatag sa imo kapag lawon pa ang mga pipila ka mga puntos sa nagligad nato nya semana nga leksyon uh, mga kapag isa sa mga recollections nga mga points nga aton madumduman sa naligad nga semana nga leksyon naton amo ang pag uh, plano nga dapat ang plano always dependent on God. Amen. Kay kung aton mga plano sa kabuhi independent from God, hmm. hindi gini siya mangin successful. What happened to the Tower of Babel? Their plan actually is for the benefit of everybody. Hmm. No? Nga purposely, kung may ara sila tori, nga poyan mangin isa sila, may sintro sila, may identity sila, and uh, may ara sila nga ginitawag naton bala nga, safety first. If ever nga may dako naman nga baha nga mag-anaw, they have still the chance to be protected in the sense nga taas ang ilang nga But unfortunately, ina nga plano mga kapaglaom, hindi suno sa kabubuton sa Ginoo. In fact, the first place that God promised to Noah nga hindi naging paglaglagon niya ang kalibutan pagisang anaw sa pagpakita sa Ginoo sa balangaw. So, in that case, that people, when nagataas ang mga kaalam sa mga tao, ang liksong na nakuha ko sini mga kauturan, nga bisan ano, kataas na sa kaalam sang tao, mm. dapat mang independent diya punta sa Gino. In fact, that time, kapag lamang pa sa Gulfan, nagamat-amat at increase ang ilang knowledge. Mm -hmm. So, yes. they know now how to uh, make bricks, make bricks mm -hmm. himo sa mga high-rise building, mm -hmm. that was the first skyscraper mm -hmm. sa kalibutan, the first metropolis. So, they actually had that knowledge, they have that Uh, economic substance, they know how to raise funds, they know how to manage construction, and they know how to manufacture some mga construction materials. Hmm. sila. But unfortunately, if aton kaalam nage increase mga kauturan. Kun Indi naton erikarangino, Bisa an no ka scientific plan will mga paglaom, indi successful. Anything that we plan, go back to Babylon. Anything that we plan independent from God. Is nothing. Okay, thank you so much. Kapag laan, Pastor Joyce, ang imo nga mga panghonahonak, matulod no mga inigugma. Aton gitilalahon sa tanan yati on nga ang anga uh, ini tanan nga yari sa ang imu kaalam, ang imo paghangop, bisan man sa imo personalidad sa kon ano mga material things and even these these mental and spiritual things no mga kauturan matters. uh, init anan nang imposible lamang pinagi sa bugay sa aton Ginoo. So hindi kita malipat sina no mga hinigugma. Aton ini uh, padayon no ang aton nga pagtuon. Kay siling padre sa aton nga leksyon yari na kita sa ikaduha o sa tunga-tunga sa ang balasahon sa Genesis no sa pagsugod mga hinigugma. Tugutin niyo ako sa pagkilala anay diri kapag laon pastor sa aton nga teksto nga sa Uluhon, sa Kapitulo 11, sa mga Hebreo, kag diri sa versikulo uh, 8 nga nagasiling bangod sa pagtuo si Abraham nagtuman sang gintawag siya sa pag sa pakad, sa pakadto sa duog nga iya batunon nga panublion kag naglakat siya nga wala makahibalo kundiin siya makadto <laughs> no pagkatahom mga hinikugma, i don't know kon sino sa aton dire ang aton nga leksyon for uh, this week Uh, talks about the roots of Abraham pano nagsugos si Abraham ang iyang mga kaliwatan kag uh, gin sugidan kita diri nga pinaagi lamang sa iyang pagtuo pinaagi sa pagtoo ni Abraham naglakat siya mga utod naghalin sang iyang uh, mga hinigugmang mga kauturan iya hinigugmang mga ginikanan iya hinigugmang mga pamilya kag bisan man sa mga posible nga mga panublion pa nga napundaw sa iya mga ginikanan, iya gintaliwan tanan and even denying a part of himself. No? Kapag laong Pastor Joy, amo ining uh, uh mga una nga mga punto nga kinahanglan naton talupang doon sininga si Mana. So what can you say about the part of the introductory portion sa aton nga leksyon kapag laong Pastor Joy? Thank you Pastor Gulfan. Ang Ginoo nagatawag kay Abraham sa isa ka pinasahi nga pagtawag. And in fact, our lesson Uh, describes and identifies Abraham as a man of faith. Mm -hmm. Bangod sa iya pagtu o, naglakatsiya, sangintawag si sa gino o, ng wala na nakabalo, ng maggato sa lugar. Mm -hmm. Nga iya pagagatoan. Makatu kita sa Genesis, kapitulo 15, versículo 1 ng mga kapaglaom no? Genesis 15, 1 nagasiling dira. Pagkatapos sa 2 ng ang Ginoo kay Abraham. paagi sa kapalanan aon. Siling niya, Abraham. hindi ka magkahadlok tungod kay apinan ko ikaw kaghatagan sang dako nga balos mm -hmm. diri kapaglaom kag kapaglaom pa sugulfan this supports how abraham manifested his faith mm -hmm. to god because when god called him god gave him a promise immediately <laughs> so ang ginawa naghatag tadto ka kato sa lugar abraham maginsaad ko sa imo pero hindi ka dapat magkahadlok kay ako nga nagtawag sa imo ako nga nagpreparar sa imo sinangadota, ako ang magaupod sa imo. Mm. So there was a promise and there was an assurance. Mm. Makita nimo nga si Abraham, when God told Abraham, be not afraid. Hindi mm. ka magkahadlok because human as we are mga kauturan kag paglaom, ang first tendency gid naton iya ang magkahadlok, mm. magkahangawa. Mm. Imagine ka uh, may ga-offer sa imo trabaho. Di mangkot ka pala, sweldo. Amol lang ni. Uh -huh. Makapakaon kayo. Makabakalahin ko gatas, sina. No? Kung maglayman ko, makabakalahin ko gatas. Uh -huh. Kung mag... Uh, full time ko pangabudlay sa buluhaton sa Ginoo tapos ano ang akon pangabuhian no so human as we are like that pero the same god who gave an encouragement, who gave a promise, and a hope to Abraham is the same God who called us today na naghatag mga sang hope. Pala yun ta. Ang muna si Hinesis 15.6. Hinesis 15.6, siling. Nagtuo si Abraham sa ginoo, kagtungod sang iya pagtuo, ginpakamatarong siya. Nga nagtuo si Abraham. Kay pagkatapos sa ginoo, ang ginoo gino naghatag sa esing saan, nga hindi niya pabayaan si Abraham, nagtuo kang nagsalig si Abraham. Sa aton nga kabuhi mga kauturan, bisan kapila tagin sa aran sa Ginoo nga I am with you always mm. even unto the end of the age. aga basa lang ta pero wala na intindihan, wala na gin apply. But in the case of Abraham mga kapaglaom, this is a manifestation that when God calls us and gave us a promise, we have only one thing to do, believe. Amen. So thank you so much kapaglaom Pastor Joy. Katahom sa nga nauna nga mga punto no, mga hinugma gaga matuod ina masami kita nagabasa lang kag wala sing nagaintilde man probably no pa so uh, kapag lao, Pastor Joy kita kung ano ang aton ginabasa pero ang problema way wa gid nakita sa aton nga kabuhi sim sim uh, simple verses like uh, Say, for example seek ye first the kingdom of God and his righteousness una hala sa pagpangita ang gingharian sa Dios and then everything will be added everything will be given to you kapaglaom mahapos hon gani almost every sabbath aton mabatian ina nga kaambahan sa aton mga pagpangalagad and bisan diin man kita nga may mga pagtililipon ina nga ambahan ina nga texto aton ginakanta but actually no mga mga paglaom malayo sa aton mga tagapusoon ang pagkabuhi sina no bangod sa ginatawag nga pagtuo so again before going further um, yari ang isa ka pungsod kapag laong pastor joy mm -hmm. nga nagsugod sa wala sa mga katawhan mm -hmm. no isa eh amo ni isa ka, ka um, ato nakita diri nga birds eye view lain iya sa mga kapungsuran nangin pungsod sila bangod sa mga katawhan yara mm -hmm. kagday they they gather together and then they become one they identified themselves together mm -hmm. Amo ina nga nangin so sila no apan ining gin ginhimo sa Ginoo nagahimo sang isa ka pungsod wala pa sa mga on the very first place in fact ginhambalan si Abraham kadto kadto sang isa ka isaka isa ka lugar akon ina gin saad nga imo panublion wala si mga katawhan si Abraham lang kagang iyang uh, uh, puloyan ang nagkanto dito. So, I know, no, mga hinigong mga mga kapaglao, madamo ka mo si mga panghuna-huna, nga luyag i-share sa sining uh, mga mga pagtuunaton, sa sining uh, adlong yan pahuway. No? Apa na uh, kabay nga ang Diyos, aton ini, isandig tanan sa aton ginoo. Kahit ti man siya langitman man ang uh, tinubdan, sining tanan ng mga panghuna-huna, ka mga paghangop. So, madamo kita sa mga manami nga mga punto para sa aton kabuhi sa sini nga semana nga aton makita sa sini nga semana nga aton aplikar sa aton mga kabuhi tugtog sa pagkaris sa aton Ginoo padayon kita sa naunang bahin sa aton nga leksyon ang bahin sa Domingo kapag lawon pastor Joy na hanungod sa pagtaliwan ni Abraham didto mm -hmm. dito sa pungsod sang Or mm -hmm. no sa diin nga gintawag siya sa Ginoo sa Kapitulo 12, si mga versikulo 1 hasta sa 9, din pakadto dito sa duta sang saad. Mm -hmm. Sa nga itong nakilala ina, nga mo ang kanaan. Nga, ina manggani, gali siya nga kanaan, kung aton ulit doon nga aton leksyon, nagligad nga si Mana, halin mangya po sa mga kaliwatan ni Noe. Mm -hmm. Okay, sino nga sa kanat. isa oh, Halin, halin sa angka ni Ham. Okay, so, uh, may ara diri, um, ginasuling kapag lawang Pastor Joy, ano gid ka intense or urgent ang panawagan sa Dios sa kay Abraham? No, ako ninii, ni namon ang imo nga explanation with this uh, uh, matter kung nga ang gintawag si Abraham kag why na lang sa Ginoo dito sa or nga magpabilin siya dito sa or sa iya nga o sa iya nga panimalay na may ara naman siya dito mga naka na katalana na mga posibleng na mga panublion halin mm -hmm. sa iyang mga ginikanan. So, how urgent and how intense ang panawagan sa Diyos sa kay Abraham para dito sa sinak nga doon, sang dota, sang saan? Thank you, Pastor Golfan. Ang question, mga kapaglaong, tama, ka-interesting. No? How urgent and how intense. Nga ang insigidagid, ma-feel ma natin balang urgency, mm. nga wala pagintagaan si Abraham Abi All right You can still prepare for uh -huh. the next year. Aray. Pero dira dira dayon, the record tells us ang narrative abi mga kapaglaom nagsugit sa atong kapaglaom gulfan. Nga in sige da pagtawag sa Ginoo oh, kay Abraham, he actually departed from the place. Na mm -hmm. Now unahon tanay lang tao ang background sa ginapuy mm -hmm. ni Abraham mga kapaglaom. Yes. Ang ginapuy ni Abraham amo ni ginatawag nga or basahon naton ang Nehemias kapitulo 9 bersikulo 7. Nehemias 9:7 nagasiling. Ikaw ang Ginoong Dios nga nagpili kay Abraham kag nadila sa iya pagwa sa or nga sakop sa mga kaldeanhon hmm. Now, ano ning mga kaldeanhon hmm. Ang mga kaldeanhon mga kauturan, mga Aramiko ni sila. Kag ini mga kaldeanhon actually kun i-trace back mo ni ang iya nga origin hmm. halin gyapon sa Babel. Okay. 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 Now, ang later latest version sang Babel nga makita sa Bible, of course ang old version amo nang si 11. Pero ang later ang latest version sa Bible from the old version is Daniel chapter 2. Mm. Ano ning Babylon? Okay. Let's go now to katutanay sa Daniel kapitulo 2 versikulo 2. Mm. Ginbasa gidala ko ni sa inyo sa English New King James Version. Daniel 2:2. Then the king gave the command to to call the magicians, the astrologers, the sorcerers, and the Chaldeans to tell the king's dream. The Chaldeans, mga Chaldean hon. Ano ni mga Chaldeans? Dito ni Halin si Abraham. saur. Ang mga Kaldians na rin mga kauturan, siya sa mga sorcerers, mm. mga astrologers. In other words, magikero, mm. mga manog himalad. Mm. In other words, kung identify mo ni, in fact, ang mga Kaldians, kay mga magikero, wala ni sila nakasabat sa damgo sa hari. Mm. Araan ang record sa 2.27 sa Daniel, nga si Daniel ginpakitaan sa ginoo ng damgo sa hari nga nalipatan niya. In other words, Chaldeans are pagans. Mm -hmm mga pagano. Kag ang nga lugar ni Abrahama mga sa Or, isa ka lugar sa mga pagano. Unlike the time of Noah. Sa panahon ni Noah mga kapaglaom, nakita sa Ginoo nga ang panguna-huna sa mga katauhan kalautan. The thoughts of men were continually evil, but God found one man in the person of Noah. So, ang pagtawag kay Noah, hindi sa palinon sa lugar, kundi pahimuon sa sang arka, agon mahilway sila sa kalaglagan sa tanaw. In the case of, of Abraham, God called Abraham to, left, to leave the place in order for him to leave a place for, from God. So, ginapahalin sa ginoo, insigida si Abraham sa lugar, nga iya sa lugar sa kalibutan kay gusto sa Ginoo si Abraham nga papuyon sa lugar nga saan nga hindi lugar sa kalibutan kundi lugar nga ginhatag sa Ginoo so, ginaman, gin sa, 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 sa Ginoo so, gino so naglive naglive siya sa lugar nga kalibutanon kag naglive siya sa lugar nga langit non ginsaad sa Ginoo wow katahom no mga hindi nga makapaglaom kag isa ka magkatilingala diri kapag pastor joy nga punto luyag sa Dios nga siya magkabuhi didto sa iya lang kau galingon. Hmm. Or O bisan bang lagani sa iya nga pagpanlugayaw, hmm. siya lang sa iya kau galingon. Okay? Go yourself. Inak hmm. Ina e nga punto mga kauturan, amo nang isagid kadako nga bagay mga kapaglaom nga nangin para sa akon sa akon nga paghambal ko kapaglaom pastor Joy, akon ini mahambal nga nangin uh, palas anunon balakid no sa aton nga pagpangalagad sa so, kanila wala magabuhi ka nga denying yourself mm -hmm. biya Kunimulang tanandra mm -hmm. imo Kunimu lang tanawon dito ang kabuhi ni Abraham sa iya nga uh, sa iya mga mga ginikanan kag probably ang mga utod sa iya nga panimalay tama kasanag sang iya nga mm -hmm. kaya ratanan mong kay ara tanan mo manggara manggara na sila daan sila sa duog but god called him abraham has to leave himself as kapaglaong pastor joy has mentioned to us kag kabuhi bayaan niya ang ina nga duog sa kalibutan kag magkabuhi sa sini nga duog nga ginaman sa Dios para sa iya mga katawhan. Kapag Kaya, lang, eh, eh, Yes, Pastor Gulfan, no? makita naton nga daw kasanag sa iya pangabuhi didto sa or. Hmm. Kasi uh, they live a life, a luxurious life. Hmm. Pero God has more knowledge than what we expect, no? Sometimes ang aton kihintangan sa musika, okay naman ko diri, uh, hmm. namin ang trabaho ko. Uh, komportable na ko but, but God Sees beyond what we see. Now, in the case of, of Abraham, kahitoto ta sa Genesis, Genesis kapitulo dosi, bersikulo ono to to tres. Lantaw na to ang punto sa ginoo nga agintawag pahalinon niya si Abraham sa lugar nga da matanlas niya place of comfort ni Abraham dosi bersikulo 1 to to tres Okay. Karon nagsiling ang ginoo kay Abraham, bayai ang imunasyon mga paryente. kag pamilya sang imo amay kag magkadto ka sa lugar nga akon itudlo sa imo bisikulo 2, himuon ko ang imo mga kaliwat nga isa ka bantog nga nasyon pagka maayohon ko ikaw kag mangin bantog ang imo ngalan paagi sa imo madamo ang makabaton sang pagpakamaayo bisikulo 3, pagka maayohon ko ang magapakamaay sa imo pero pakamalaoton ko ang magpakamalaot sa imo pakamaayohon ko ang tanan nga katawhan sa kalibutan paagi sa imo Si Abraham, if we were Abraham, we have we should probably think nga luxury na ni kabuhi ko di. Mm -hmm. Makapagpakamaayo na ko di. Uh, ari na tanan akong blessing, but God said no. Uh, you must have to go because the place that you are about to live pakamaayuhon ta ka. Wow. Kag hindi ko lang ikaw pakamaayuhon, pakamhimuon ko man ikaw nga bantog ang imong ngalan. Kag kunisibisan sin o nga magpakamaayo sa imo, pagka maayohon ko man. Wow. So, ako nakita didi kapag laong pa sa golf nga, there, there is a, ini human tendency, hmm. ang greediness, hmm. ang selfishness. Hmm. Nakita sa Ginoo, and that's why, God is a God of love. And He always Amen. intervenes sang alagyan sang tao. Umulang sila niya nga, God always directs our path. And He shall direct our path. No? Gindagyahan ta sa Ginoo. Kaya nga, There is probably a possibility na kun magpabilin si Abraham sa Ur, mm. kung matlatnan siya sa virus sa mga kalians, mayayahon uh, paganismo, uh, greediness, uh, worldly, and he must be focused on himself that he cannot be a blessing to others. Of course damo sa pagabutang may mangal sila pagabutang, but he cannot be a blessing to others because probably he will be contaminated of the virus of greediness from paganism. So God called him and led him to go to the place agod nga ma-quarantine siya sa virus, sa greediness, dira sa kaldian, sa or, kag maopen ang iyong pangunahaw na nga mahimo na siya nga pagpakamaayo sa iban. Kag ang iyang ngalan mangin not to make himself proud, but to make the God who made him great, nga makilala sa bugos nga kalibutan. Exactly, no? Thank you so much kapag laong Pastor Joy nga katahom no mga hinig nga mga mga kauturan. Ah, uh, hindi masami indi naton maintindihan gyud no kapag laong Pastor Joy ang tinutuyo sa Dios sa aton nga kabuhi. Gani um, ang aton gid lang ang magkabuhi upod sa pagtuo kapag salik dira sa iya. Amen. Ina ba lang mga ni ginuhiso sa sa mga gintutunan kag sa mga damo ng mga, mga katauhan nga nagasunod sa iya mm -hmm. I, uh, if anybody would come and follow me he mm -hmm. should deny himself okay mm -hmm. dumili ang gid ang iya nga kaugalingon deny himself and follow me Sa mm -hmm. so mga kauturan manghinig ko mga mga paglaom aton tan sa aton kabuhi ano ayhan ang loyag sa Dios nga aton talikdan sini nga kalibutan mm -hmm. nga aton bayaan sini nga kalibutan that we need to leave it behind everything nga kung hindi ni mo ina bayaan mangin amo inang kabangdanan ayhan han hmm. kapag lang pa nga hindi kita makapadayon pagkadto sa gingharian sa duta na saad nga ginaman hmm. sa Dios para sa iya mga katawhan nga panublion hindi lang sa pila ka pila ka tuig nga kabuhi kundi panublion sa walay katapusan kabuhi nga walay katubtuban so mga hindi ko maha kamo tagsa-tagsa sa, tag sa inyo kilala ang inyo kaugalingon um kami nagapangamuyo dire nga ang tagsa-tagsa sa aton hindi lang sa amon ko kita nga tanan nga nagatalupangod sini nga mga punto aton makita ini nga mga butang nga nagapamalabang sa aton nga mga kita sa pagpangalagad sa aton Dios nga wala si mga ginaulikdan sa kun ano dito bisan lang gani kung kaysa sa simple nga pagbantay sa ngadlong eh, ngayon pa huwag kapag pa sa madamo nga mga bagay ang hindi naton ang nagapamalabag sa aton nga hindi naton completely mabantayan ang ining balaan nga adlaw ng inupahway suno gid sa uh, kinabubuton sa Dios bangod sa sini nga mga butang allow me to mention few mga sapat nagadali kita puli dugay kita makadto simbahan kay uh, nagalawig pa nagatipan pa sa mga sapat kag dito na kita simbahan nagadali man kita magpuli Wa pa natapos ang mga programa. Hindi pa gani halos tapos ang uh, panyagap. Gadali na pa uli. Kaya kung ano ang mga ginaulik dan sa balay. So, these things. Uh, pipila lamang. Isa lamang ina sa madamo ng mga butang, mga paglaom nga aton talupang doon nga ihan mga naga hawid sa aton nga hindi kita makapadayon sa pagpangalagad sa aton gino. You know? But for Abraham, without doubt, iya ina ginbaton ang panawagan sa Ginoo kay man naton lang tanawon kapag la pasto, pastor Joy mm -hmm. ang Dios nagapanawag nga wala gid sing isa kabutang na ka butang nga makasilingka nga waay kapihuan didto mm -hmm. may ara siya ginaman may ara siya mga butang nga ginsaad nga aton uh, maangkon kun kita dito magkadto sa uh -huh. iya iya tinutuyo so sa ikaduhang bahin sa aton nga leksyon nga nungod sang mga tentasyon dito sa Ehipto, no? So naglakat si Abraham. We know the story. We are told naglakat siya dito kag upod sa laku ng pagtuo nga ang Dios matuod ang magahatag matu ang magaaman sa tanan nga mga yara iya panginanglanon, indi lang sa iya personal kundi sa iya bugos nga panimulay. And we know Aton intindihon mga kapaglaong madamo siya si mga katawhan kapaglaong Pastor Joy nga nagaupod sa iya. Iya Mahambal ta siguro nga isa ka barangay. Ayhan, no ang nag saya sa iya dito. So, pagabot niya dito sa among duog nga aman sa Dios. Anong natabo kapag laom pastor Joy? Pagabot niya dito mga paglaom. Uh, gin orient ni ano actually before they approach no the border between Canaan and Egypt gin orient niya iya asawa nga si Saray, na pakilala ta kadayha nga di ta ka asawa utod lang ta kiti mabalan nila nga asawa, asawa ta ka kagwapa nga daan sa imo ti basi ko wahon kanila ta ubod mangali mga utod no kung gwapa asawa mo <laughs> kay gakahadlok ka no so hadlok si Abraham nga aman actually between Canaan and Egypt may ara sila ginatawag nga mga feud no or mga disagreements di not alliance actually mm -hmm. Egypt is independent from Canaan and Canaan is independent from from Egypt so kontra ni sila at ang may background gali sini mga kapaglaom na amo mentality sa mga Canaanites let's go back to numbers 143 mm -hmm. numero 143 nga maldire Nga abala nga daloon pa kami sang Ginoo sa sina, sina nga duta Mm -hmm. Para lang bala magkalamatay kita sa inaway mm -hmm. kag magkalabihag ang aton mga asawa kag mga kabataan, maayo pa siguro mabalik na lang kita sa Ehipto. May duha ka punto nga kuhaon ta mga kauturan paagi sini tawag wag katintar sa Ehipto. First is that si Abraham, he was thinking that he is not an ally dito sa Ehipto. Mm -hmm. Ang ginahuna ni Abraham nga kaaway sila sa Ehipto, magpakitlooy lang sila para makakaon sila kay Tigotom sa kanaan mo. Mm -hmm. Kaya sa unang panahon, once magkadto kada dahil si sa kalugar, kagkaaway ka mo, dakpon ka mo sa kontra, kagang asawa, kagabataan mo, himuon nila nga ulipon. So therefore, kung ulipon ang asawa mo, mahimon na nga property nila. So pag pa ni Abraham kaysa sa kasayang, mas imulay, no? Wapa sa imo, ti himuon ka lang ulipon sa hari, sa hipto. Ti himoon talang ka nga, ginatawag nga utod. Kaya bak, ang ilabak background si ni Pastor, sa mga away, Uh, ang asawa kung asawa ka himuon kanila nga slave pero if you are a sister if you are in your relationship is consanguinity not by affinity bla mm -hmm. si we see affinity by marriage ti mm -hmm. by marriage dalong ka na nga slave but if your relationship is consanguinity utod ka hindi ini kanila pagtandugon pero mm -hmm. na tabo amo magyapon ng ginhimo amo magyapon ginhimo mga kauturan. so the first lesson nga ginlantaw ta dire nga Abraham ginpili bala sa si Ginoo mga otod. pero there was a time in his life nga nadula iya pagtuo. Mm -hmm. Ang duta nga gindalaan sa Ginoo nga ginsaad sa Ginoo nga pakamaihon siya, ginbiyaan niya nagadto sa Egypt. The next lesson nga makita ta is that nad, nad, nadula ang full trust ni Abraham sa the God of Providence. Mm -hmm. Kay ang sina nga panahon, ang Egypto ya, ang isa sa mga flourishing nations mo. It is because of the flow water, mm -hmm. the Nile River. Mm -hmm nga wala untat ang irigasyon wala untat ang patubas mm -hmm. naguntat na ang patubas sa panahon ni ni Jose nga 7 years nga famine mm -hmm. pero prior sina grabe nga patubas na so that's why di rin natintar si Abraham a man of god a man of faith was once upon a time was tem was tempted of the worldly things imagine ka nagsabat sa lagi no, kadto ka dito sa duta ginam ginsaad ko kay pakamayuhon ta ka. Himoon taka mm -hmm. ka nga bantog pagabot nito gutom man ni. Mm -hmm. Ah, dito tata, sa Egypt. Kay sa Egypt to yeah, ya inang ano to, damo to tubig, busog kwanto dito. No, gamitas ta size ni mga, mga kauturan mga kapaglaom ang imo lack of faith. Kay once madulaan ka na pagtuo sa Ginoo, ang imo na imo gamiton, magumpisa ka na pamutig. Mag-umpisa ka na manipulate. Mm. Tanan nga mga pamaagi sa tao. Lying and manipulation is man's way. So, this is what happened to Abraham. When he lost his faith and focus to God, namutig na siya. Ang iasawa, himoon niya na nga otod. Uh, Gimanipulate niya iyasawa, Sino day, hindi ka magano day, ha? Hindi ka magsilinga sa bana mo ko. Asawa na ka. Asa, on, otod na lang ka. So, therefore, lack of faith to God will start us to be what self-centered and aton pamaagi against god we have to compromise we have to manipulate and we employ the tactics of the enemy lying okay so katahom no nga pagpalinton sa mga hinigugma mga paglaom dako nga leksyon sa aton kabuhi remember this one if we begin to trust human okay bisan man sa pagsalig sa imong kagalingon dira magsugod ang kapakyasan ang kapaslawan sa aton nga kapaglao uh, kabuhi kapaglao pastor joy kag isa ba ka uh, after that or aside from that no mga kapaglao mga hinikugma, may ara dako nga mayong balita sini nga uh, bahin kapaglao pastor joy because even sino man sa aton bisan sino sa aton indi gid exempted sang ginatawag nga pagpakasala Or shortness of the glory of God, because mm -hmm. every one of us has been short of this glory. so good nga nakasala, kasala si Adan kag kag sina nga wala na sa aton ang himaya sa Dios. Kapos git kita yapirmi kag ang aton gidlang yah possibilities is to commit and to uh, commit sin and to fall short of these things, spiritual matters atubangan sa si aton gino. But despite of the situation, ang ginoo naghatag sa aton kapaglaong pasojoy. Mm -hmm. Sing isa ka uh, paglaong, no. nga hindi niya gid kita bayaan. Hindi mm. niya gid kita pagbayaan mga kauturan. Hindi niya gid kita paglipatan. Even Abraham nga nakasala, even on the very beginning si Adan kag si Eva, why gid gin pabayaan, gin uh, talikdan sa Dios, gin luwas niya kag luwas niya. This is an example of um, illustration sang ginatawag nga We are saved by grace, and it is by grace alone. Tag inang bugay, mga hini kugma. Uh, nangin bugay langin ina siya. bangod sa, hindi git kita. Why git, why git sing isa kabutang nga makasiling kita nga tacos kita siya? Hmm. Gin kaluian kita. Ina, bangun sang kaluoy, gintawag nga bugay, nga nangin, posible uh, possibly saton, ang kapatawaran saton mga sala. Yes. So, ikatatlong abahin sa ngaton nga nyo kapag Kapaglawang pastor Joy, no? Si Abraham tag silot, So, isa man ini ka uh, leksion leksyon sa aton nga kabuhi, aton tanawon diri kapag laong Pastor Joy, anong imo kahambal sini? Uh, experience ni Abraham upod sa na hinablos nga si ah, pagkatapos no, kapag laong Pastor Golfan, pagkatapos nga nakahalin sila sa Egypt, in fact ginpabalungan na sila sa hari si Paraon. Aba, mm -hmm. uh, Asawa mo ni Gali, tigin, gin gintong loko sa Ginoo. Oh, Puli ka mo, ginpabalunan mm -hmm. sila. And so, he started a new beginning so mm -hmm. the nga panahon nagamatamat-amat flores asta nga nagdamog inila propidad siya kag iya hinablos ga ah later on ang mga servants nila nga inaway kun isa bisan gani sa election ma-apply ta ang mga supporters da pero sila ya friends mo lagi sila kumari kag kumpare pa na si senador amo um, ni kumpara na ni mayor kumpara okay. na sila pati puro na na sila kit anay na sila pero ang mga supporters na po na gabuyayaway um, na amo ni natabo kay lot kag ni Abraham ari basahon ta Genesis 3:8 na mm. <laughs> may time ni kila pwedeng eleksyon ni Genesis 3:8 humbal gani nagsiling si Abraham kay Lot mm. kita kagang aton mga tinawo hindi dapat magilinaway kay magparintihanay kita. Imagine kasi na. Mm -hmm. Pero nag-inaway na ilatinawo. Mayara na kontrahanay ang ilatinawo. tinawo. Pero si Abraham kag si Lot wala sila gaway. Mm -hmm. Kaya kung gaway pa ni sila hindi na sila magistoryahanay. They are in good terms. Ang problema lang dire kay nagdamo ila nagdamo ilatinawo, ang ila mga tinawo ang hindi magintindihanay. Mm -hmm. So mga otod hindi kita magpadala dalaha kay ini mga tawo nga aton ginadapakamatchan gid sa social media sa aton hmm. nga mga diskusyon miguhay lang ni sila na nag-change change, -change lang sila partido sa election so this happen sa time ni Lot sa time ni Lot kag ni Abraham now wh what Abraham did verse 9 chapter 13 verse 9 sa Genesis ang maayo pahambal ni Abraham magbulaganay lang kita tungod madamo pa man sang lugar nga pwede sa iluhan ikaw ang magpili in nga bahin ang duta ang imo gusto Mm -hmm. Kung mapawala ka, mapatuo ako. Mm -hmm. Kung mapatuo ka, mapawala ako. Wow, Sabi ka namin nga ano, ni Abraham. No? <laughs> Proposal, Proposal niya. Liya. In fact, halina siya sa Egypt. Sa Egypt, yung focus niya, makakaon lang po sila, kag makasurvive sila. Pagkatapos niya nga nalang puwasan to, iya honto, nga tagaan siya chance sa ginoo by by grace of hmm. God, by the grace of God, si Si Abraham nakita ko kapag lang pa sa gulpan. Grabe ka, generous. Amo nang nami kapag lang pastor. Diyo, no? kung ang isa katawo may may realization ba yes. sa iyang mga kapaslawan sa mm -hmm. iyang kabuhi? Mm -hmm. Terrible. He realized from somewhat like greedy sa kabuhi ni Abraham. Pagkatapos sina ang sa Ginoo, gitagaan siya another chance. Nahimo siya nga generous. Siling niya, pili ka, kundi ka makadto. In fact, he was the senior. And he has all the prerogative to choose where he likes. Mm -hmm. Di ipapili. Natulang, ipili ni Lot. Dito kuya okay nami to, damo na to ya, nami to negosyo ya. Higad krasada, dam lapit eskwelahan, lapit sitiho, lapit merkado, bisan no negosyo, bisan barbecue, bisan no negosyo Kuna, ko, ka kwarta ko. Idiri e, daw -da gigil kita on di. <laughs> di si Abraham sa si Lot dito. Bisikulo 14, 13-14 sa Genesis. Sang nakahali na si Lot, nagsiling ang Ginoo kay Abraham, halin sa imo gin natindogan, tan-awa sing maayo ang imo palibot ay, actually, this was the first time na ang ginoo nagapakighambal kay Abraham halin sa gitawag siya mm -hmm. sa or. Okay. This was the first time actually. When was that? Sa naghalin si Lot. Mm -hmm. ah, di ba tama kung ano si Lot? Mm -hmm. In fact, ang choice ni Lot, dito siya sa the most flourishing. Kani man siya makabasol kay sila niya, gitagaan man ko chance. Oh. Te, kung tagaan man lang ka chance nga magpili, pilion mo lang niya yung pinakamayo. Diba, no? Kung damo babae nga gwapa, so, natuloy pinaka gwapa pili-on mo, para sa imo, para sa imo mata. Mm. Okay? Indi man tanan nga gwapa sa mata gwapa sa iban mo. <laughs> <Diba>? So, <he, laughs> dire nakita naton, but of course, da when God came to Abraham and talk to him, it was in this particular time nga gintagaan sa gino si Abraham nga mag-upod sang Judetic engineer. Mm -hmm. Wala man ito, juridic engineer, no? Okay. Survey! Okay. Kutob sa imo makita, imo ah. na, lantawa imo palibot, kaya mo na ni. Pag-abot ni Abraham sa Kanaan, wala record, naging yung sa ginoo nga. Ari ka na tanawada. It was the time nga si Lot wala na sa iya puder. Yeah. Nag-independent na si Lot. It was at that time that God showed to him his property. So may mga posibilidad manggali mga kautura, no? Nga, uh, among the group, Among the clan or wherever, may are gindiya mga nga, uh, they are thinking of themselves. Pero ang approach yani, ang approach yani Abraham, hindi iya sa pakamala in kailot, kundi pala para, para kailot. So he was very kind, he was very good, and in that way, his kindness and his generosity was. was Uh, Replace by the reward imagine ka utob sa makita mo imuna from north to from south east to west Terrible nga punto no so amon igali mga kauturan ang atong dumdumo no sometimes if we are tempted of our jealousy greediness selfishness kun aton na siya nga ma overcome gidamit god will give something anyway ang gino you know, has has the prerogative hmm. we cannot expect of what we expect from yeah. him He knows what we really need. So i overcome talang lang gid ni ang aton nga selfishness, uh -huh. greediness kag ining mga kalibutanon unodnon nga mga panghunahuna. Yeah, matuod din ano. Thank you so much sa kapaglawan Pastor Joy. It is only when Abraham realized, recognized nga ah uh, una sa tanan, ang Dios gid man ang tag-iya mo, ang tag, hmm. tag sa tanan. So siling um uh, bisan man sa siguro subong, indi kita maabot sa punto siguro kapaglawan Pastor Joy, aton mga hinigugma nga mga kauturan nga o sa dugo kag sa unod maga inaway maga agaway bangod sang isa ka dangaw tunga sa metro nga uh, ano na mohon nga Mag nag naglakat ko no Mag sa, sa mga katuigan nagsaylo mm -hmm. nagalinakat man ini nga mohon nga <laughs> naglakat man gani matuod ang uh, uh, point lang no mga hinigugma nga mga paglaom kung aton kilalahon nga ang Dios ang nagapanagiya samtang mm -hmm. wala gid kita sing isa kabutang nga eh, nga hambalon nga akon aton ina because god is giving it to each one of us and he is allocating to each one of us mm -hmm. according sa aton nga ikasarong yes. uh, and the part sa aton election ginhatag uh, sa jose ini sa kay abraham and it is a gift a gift of grace isaka mm -hmm. uh, regalo sang bugay mm -hmm. sa ginoo so isaka punto diri na aton lang uh, biyaan sini nga bahin sa aton nga leksyon is how can we learn to be kind and generous to others even bisan sa mga tinuon nga makasiling ka ngay way pulos na nga tawo way kuya pakialam sa nga tawo way kuya kano ano sa nga tawo but still we can be generous when we realize that God is the owner of everything. Katapusan, ikaduha nga bahin, sa katapusan, may ara koalisyon o paghimbon uh, o paginaway dito sa Babylonia. So anong natabo sini Kapaglaong Pastor Joy? Okay, uh, very shortly yes. aton ini discuss. Si Lot dere mga kauturan na himo nga hostage. Okay. okay. <laughs> so, so nagdaog uh, ang mga Babylonian sa Canaanites. Uh -huh. So si ang ang Sodom kag Gomora nangin kabahin man sa Canaan uh -huh. Japan. So si Lot ginkilalaman nga isa sa mga manggranon sa Sodom, gindakop siya ni Kidorlaomer, no? Okay. Ang king sa Aram. So, gindakop sa dito, pagkabalo ni Noe, ano, Noe ni Abraham, sorry, ni Abraham, na gindakop niya hinablos, nag-response na yun siya. Hindi niyo makita mga kauturan, nga ang tao nga may pagtuo sa ginoo, hindi siya gali tao nga matalaw. Mm -hmm. Ang tao nga may pagtuo sa ginoo, he feels the love and the concern of the people around him, and he has the courage and fortitude. inang a word of fortitude, bilang ginatawag, grabe gali ka dalom siya mas bugat pa na isa sa brave. May determination ka, may kaisugon ka, may pagtuo ka, kag may ara ka ginatawag nga, nga positive outlook sa kabuhi. Imagine ka, 300, 318 lang ang tao gila ni, ni Abraham mm -hmm. Again, sa kay Kinolaumer nga kadamo sa to. Alliance pa sa Babylonian nga kingdom, mm -hmm. damo to sila. Apat kaging harian, 300 lang ang tao ni ni Kwan, ni Abraham. Mm -hmm. Kag nagdaog siya, kag nakuha iya pa, silot na luwas siya pa silot. So, it's it's a, it's a, story like God mm -hmm. through Jesus Christ. Okay. Na kung makita niya iyang mga katauhan na nag-antos, nahulog sa pagpakasala, ginpadala niya si Ginong Jesus, agud ma-rescue. Grabe ang sala sa kalibutan, minilyon, mm -hmm. pero isa lang kabilog ang ga-rescue. Amen. Right? Amen. So, that's how Jesus did and it was predicted how Abraham finds a way to save sa iyang nga hinablos nga daw nangin kalibutano na silot pero nabatsagan ni Gapon ang kaluoy and he brought his servants agud ma save kag na save ya si Lot mga kapaglaom. Okay, on the first place no, mga kapaglaom sini nga punto diri nga bahin sa aton nga leksyon, uh, ato nakita nga ang duta nga ginsaad nga aman sa Dios para sa kay Abraham nga iya gin gindugangan pagiging nga pinaagi sa kay Abraham sina nga duog mangin uh, dako siya nga pungsod, no? isagid ka strategic the fuck nga ginagawan ini nga mga duta sang pila ka mga hari ang ginmitlang dira sa aton nga teksto damo no so um, mga nagasani pursa nga mga mga uh, mga kaharian kag mga gingharian so siling diri na salvage na sandwich silot kag nahimo siya nga ano tong imo term kag gina kapag laong Pastor Joy? Nahimo siya nga inang hostage. Hostage, okay. Nahimo siya nga hostage, yes. But uh, you see, the man of faith, mga kauturan, may ara, ginyali. Basta, ining, ato lang ginhimo, manigin Jesus dito sa Jerusalem. Ato nakita nga kung paano na akig hmm. Nagahulag hmm. naga man si Ginoo Hesus pamatok sa mga katauhan nga Waay na lang sing iban nga ginahimo kundi ang pag pagpakamalaot, no? Pinambalis ka di Ginoo I mean, ining ginatawag bilang lang nga prinsipyo, no? Mahinadlukon ka na sa Dios, matuod, matinumanon pero may kaisog ka man. Mm Nga ah, nga may kaisog si Abraham, bangod sa ang ginatawag nga prinsipyo, mga hinigugma, ang iyang nga pagtuo. So no doubt, ang iyang influencia sa bugos nga rehiyon nagatubo kang nakilala siya sa mga katawan. People saw the kind of man he was. and learn something more of the God whom He served. Hmm. So pinagi sa kabuhi ni Abraham, mangin sa aton man. Pinagi sa aton pagkabuhi, adlaw-adlaw. Makakita kang ang mga katauhan sa kon ano ang aton nga ginoo. Katapusan nga bahin, ining kaang tana, no, kapag lahong pastor Joy, na nagkibot mang kugani ng agul, pimalang na sa doon sa bisansa balasahon sa Hinesis, ini ngalan ato ato naman ini na discuss nag liga ng quarter no mm. Nanungod sa kay Melchisedek but um, uh, another refresher para sa aton ano gid man gali si Melchisedek si Melchisedek mm. sinosiya diensyalin tag ano ang, ang tanan sang ginamit lang dire nga ika-10 yes. ni Melchisedek si Melchisedek maka Pag paglaom nagtuhow sang nangin madinalag na on si uh, Abraham pagka balos sang hari sa Sodom nga nakuha si Lot kag nakuha tanan nga propidad ni Lot nga nakuha sa mga uh, nilay kadur kidur laumer abi no mm -hmm. gintagaan ini sang padya si Abraham gindayaw ini sa mga taga Sodom mm -hmm. kag ang nabaton niya nga padya halin sa Sodom iya ginhatag ini didto kay Melchizedek kag tanan nga iya na, na baton, naghatag siya sa ikapulo nga bahin kay Melchizedek si Melchizedek isa ka hari sa salim. hari kag pari sa salim. Mm -hmm. ang kahulugan nga isang salim, peace. Peace. Okay? Mm -hmm. Nga pagkatapos sa kagamungan agyan ni Abraham, may ara kalinong paagi sa Ginoo. Nga gino ang Ginoo amo ang tag-iya sa tanan nga mga butang kag naghatag sa sang ikapulo nga bahin. Mm -hmm. So ang milki sidik may duha ina siya ka kahulugan milik kag sidik. Mm -hmm. Milik means king, sidik righteousness. Okay. So si si siya nga hari hari sa Salem, iya nga kahulugang gali king of righteousness and he is the king of peace. Mm -hmm nga didto ginhatag ni Abraham ang ikapulo nga bahin sang reward nga iya baton sa Sodom. So mga kapaglao oh, makita naton nga God is always there. Mm -hmm. Siya ang naghatag sa aton sing kalinong, siya ang sa aton nga matarong sa piyak sa aton pagka makasasala. Okay? Mm his -hmm. He is the king of righteousness, he is the king of peace. Nga bisan ano nga kabudlay, like, gi Raman na agyan ta, kapigaduhon na agyan man ta, gutom. Oh, si Abraham, kapigadohon, gira, gotom, mm -hmm. ang asawa niya, gin, gindala pa sa lain nga lalaki. Di imagine kasi naman, kikahambal niya toon. Ang iya gusto nga himuon niya nga oton si Sarah para hindi asawahon sa iban. Amo um, kon kong kaisa balay ng butang nga ginaindian mo, umupang matabo. Mm -hmm. Oton toon, asawa to mm -hmm. ni paraon. Pero, di imagine ka, may gutom na asawa mo, ginhulid pa sa iban, nakaagipagagira. Hindi ba sa basta na? Pero, God is the God is always there. Milky Sidik represents the God of peace when mm -hmm. we are in trouble. Milky is the God of righteousness when we are committing sin. In spite of all this, God is our redeemer. Siya aton na yara isa sa serpirming ng gabuhay sa ton ka buhay ng kapaglaom. Katapos no? mo, no? salamat sa uh, kapaglaom Pastor Joy. Ako lang ini, aton lang ini, luyag nga bayan ini nga punto di sa to ng election kapaglaom Pastor Joy. Nahalong usang ikapolo. ang ikapulo gali mga kauturan wa na naton ini maangot gid mayo no bangod sa kalipot sa ngaton nga oras but tithe according to our lesson is understood as an expression isa ina kapagpahayag, sang imo pagpasalamat sa iya nga nagatuga sa tanan sa iya nga nagahimo kag nagapanag-iya sa tanan mm -hmm. who owns everything no pinaagi sa aton gili paghatag sang ikapulo mga utod tithe is understood to be a uh, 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 as not as a gift to God but as a gift from God hmm. no katahom sina no uh iya na ina gin regalo sa aton kung kaisa, may mga kauturan kita may mga katawhan niya bisan nakainchin dina ila pagig ginaangkon nga ang tithe ila hmm. kag uh, they think that they have the the right to their own discretion hmm. no uh, indi kaangay sina ang aton nga uh, pagpangalagad sa Ginoo mga utod as a church we are an organized church and we have an organization kag we have some policies we have some uh, um, mga pamaagi system kung paano naton ini ginapatuman na kag ang aton nga mga pagpatuman sini hindi man malayo o kung lain kay sa balahan nga kasulatan so again no oh, aton ini kilala nga sa aton gali nga paghatag sang paghatag pag-uli no isa ina kapag padayag man na nga, nga ina gintalupangod sa makadali no kapag lang pastor Joe because madamo sa aton mga kauturan ang nagabinaisay kun ano ina hatag or uli for me uh, i don't care no uh, according sa aton nga leksyon eh, it is not a gift aton lang kilalahon nga this is not a gift to god but it is a gift from god because god gives us everything to begin with siya gid ang nagapanag-iya sa tanan mga kauturan. So, I, I, I don't care so much sa terminology kapag lawang pastor siya. I don't know kung siya mo no, personal. Pero para sa akin, mga hinigugma, isa ina kapag kilala, suno sa aton leksyon, nga bangod sang, ng sang ng pagkajus, iya nga pagkamanunuga, bangod sang iya nga pagkadyos, iya ang nagatag-iya sa tanan, gani aton ina ihatag, ibalik, kung paano. Importante nga ginhimu mo ina para sa akon, nga imu ina ginhatag o ginuli, ginbalik, uh, recognition mo ina, pagkilala mo ina, nga siya ang tag sang tanan. So, uh, katahom sa nga election for the whole uh, week of uh, this uh, quarter, no? kapag Pastor Joy, ang mga kung paano nagsugod ang mga gamot ni Abraham. And we are told, we are very happy, that it is only by the grace of God nga mahiara gid kita paglaom pirmigid ina naton gina-emphasize mga hinigugma nga pinaagigid lang sa bugay sa Dios nangin amo ikaw sinasubong nangin amo ako subong nangin posible ang paglaom sa pagpatawad sa aton mga sala kag napiho naton mga kauturan nga sa palabuton may ara kita panublion nga kabuhi hindi lang isa ka duog lang sa isa ka hindi lang sa pipila ka mga katuigan kundi kabuhi nga walay katapusan ang ginaman sa aton Dios Kapag laon, Pastor Joy, may ka mga pambilin Amen. sa aton nga mga hinigugma. Yes, madamo salamat sa inyong pag-upol mga kapag laon. Gagabay nga ining aton pagatunan, ma maaplikar gini sa aton kabuhi. the story of Abraham is also our journey towards the land of promise. Amen. Na may maagyan naman ng kabudlayan, kapigadohon, but remain in faith and have trust in Him, mga kapag laon. Aton ini tapuson sa isa kapag pangamuyo, mga hinigugma, aton iduko ang aton mga holo. Labi kagamhanan Diyos nga may ginkilala namon o ginoo na kung wala ikaw, wala gid kami. Sing kapuslanan, sining kalibutan. Ikaw ang nagtawag sa amon, ikaw ang kabangdanan. Kung nga ang aari kami sining, makatilingalang nga kapawa sa kaluwasan nga imugin gintanyag. Bangod kay ikaw may tinutuyo sa amon kabuhi. Kaangay sa kay Abraham, luyag mo o ginoo nga kami magkabuhi to reflect that image sang amon nga uh, manunuga kag hindi inamon ina mahimo amay sa amon ko galingon gani nagapangamuyo ako sa imo upod sa amon mga hinigugma nga mga kapaglaom nga yara sa ilatagsa ka mga duog sa sinigid nga takna Ginoo himun i e kami sa imo balaan nga espiritu gamita kami nga mga uh, mga instrumento sa imo gugma pagkadto sa iban nga mga katawhan nga kaangay sa kay Abraham magabilin kami sing influensya sa iban nga mga katawahan nga pinagi sa mong kabuhi sila man makakilala sa imo. Abay pao ginoo, nga ang amon mabaton tanan ini amon pangamuyo sa ngala ni Yesus. Amen. Amen. Madam o nga salamat kapag lawang Pastor Diyos sa liwat, no? Kagsubong man sa inyo mga hinigugma, amon ka mo ginapangabay sa pagpadayon sa pagpakigupod, ang inyo mga pangamuyo, amon ginahando mga hinigugma, kapin pang inyong mga financial support, Don't forget to share the stars sa aton nga Facebook page. Kagi subungan sa YouTube channel nga inyo inak makita nga pinaaegis na mga mga bagay. Ginagmay nga mga butang kon aton inak matipon, mangindako inak para sa ikayu sa uh, kahongganan kagsakaymayan sa aton jos. Ang jos magpakamayu sa inyo tana. Until next time, diri sa tiun sang pagtoon.